Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ang dumdum ko. Kay wala ko na mabatian ang hibi niya. Kung nabato na niyang iya kapaslawan sa pagigugma. Apang nagsala ako. Nagsala gali ako. Conchita, utod ko. Makaluluoy ka man. Makaluluoy ka man. Nagagitom na si tita sa maabta ni mami. Kag nagadiwal ko ng dila niya. Nagamudlo ko ng mga mata niya. Kag halos magwa na ang kalimutaw niya. Tugod sa kahugot sa lubid giging gamit niya. Ano kay kamo manabi? Nga nagbilin pa kamo sang lubid sa kwarto niya. Mig pwede bala? Magpati ka man. Hindi pag-ipaagi sa lahog ang tanan. Matuod ang ginasugid ko sa imo. Kaya nila ko gusto nga mapahama ka. Tugod akong basulon kung may malain nga matabo sa imo. Pahugon mo lang ko sang murto, hindi bala? Mabatyag mo lang ko sang kadlok. Amo man lang ng matabo. Unless kung may balatian ako sa kasing-kasing. Pero wala man. Gani hindi ka magkabalaka. Makigambal kag mga bayanay ako sa kalag sang tiya mo. Antes ako magtulog. Ari na kami sa sulod sang balay nila ni Migodet. Kag ang halos tanan niya makita kong ari diri. Pulos matahom. Sigurado nga mga mahal ini. Oh, Mig, naurungan ka ho? Kukan Mig. Nanamian lang ko magtulok sa sulod sang balay ninyo. Puntani sa pilakadlaw. Makaangkon man ako sang balay nga amo siniba. Sigurado yun na, Mig. Tugod maalam ka man ha. Dadali na. Dalon ko ikaw sa kwarto ka tulugan mo. Dito kita sa komedor. Meg? Amo ning tulugan ko nga kwarto? Oo, gani. Ginainto mo ba ako? Sa mo sinikatahong nga kwarto, may nagapakita nga murto? Basta. Tanda ilang lang inahambal ko sa imo, Mig. Ate, okay.
Anay ka kay maigda ko baladi. Salamat. Makapahuway na gin man ko ba? Sige Mig, magkanto na ako sa kwarto ko ha. Sige na, mag-ilis ka na. Kag kung may malain nga matabo sa imo, may intercom man ang kwarto ngayon eh. Ara sa bedside table, kag may telepono man dira. I-dial mo lang ang number ko ha. Ate, okay. Sige na, Meg. Magtulog ka na. Kagsalamat, liwat, ha? Wala sa anuman. Basta ang suga, hindi mo gid pagpatyon ha. Yes, sir. Good night, ah. Ay, kanami isang hiligdaan ko, ah. Kahumok. Sang sanobla ko makahigda sang mahumok ang kama. Wala pagid bala mo. Kaya dito sa amon sa uma, kawayan ang ginahigdaan ko. Pag sa boarding house naman, banig ang ginhapin ko sa katre. Siguraduhon ko nga maayo gid ang tulog ko sa kama ngayon eh. Masulod ako sa banyo, manibin ako, kag manipilyo. Kag among pagbalik higda diri sa kama. Gusto ko gid ang amo sini nga kabuhi. Ang kabuhi nga parehas ang kabuhi ni Migudik. Maningwagid ko. Magmanggaranon man ko parehas sini. Bilang kamanggulangan nga anak. Gusto kong mahatagan sang maayo nga palabuton ang akon manghod. Napatay si nanay sa ginbunag niyang amon kamanghuran nga utod. Kag si tatay, among nagserbi nga kasanag sa amon kabuhi nga mag-utod. Hinali lang akong gidsubuan. Nadumduman ko si nanay. Tubtob subong. Hindi ko pa malimtan ang ginawayan nila ni Tatay Sadto. Sang nagabusong pa ini sa kamanghuran namon. Buisit! Ano nga klase sa kabuhi ni? Ha? Hindi ako magsinggit eh! Kay ikaw ang napabusong sa akon! Kay katigas ang ulo mo? Makapilan ako magsiling sa imo nga maggamit ka sang panagang. Pero ano? Bow! Nagpabusong kagad! Pwede ba lang nga magpakatawhay ka? Ha? Hindi ka magsubong sina! Grasya halin sa mahal nga Diyos ang lapsag nga ini. Gani dapat nga mangin malipayon kita. May ginagutom ba lang malipayon? Ha? Nagabaka-baka na gani ako nga daw sa karabaw? Pero ano? Madasnan pagid ang aton anak? Kung maghambal ka, daw ako lang ay may sala. Kita na duha ang rason kung nga nadihon ang bata nga ini. Gani, pasalamatan na lang naton ang Diyos ini. Kaya pala nga nag-antos ako! Kung tani! Kung tani ano? Ha? Kung tani? Hindi na lang akong ginpangasawa mo? Amo bala? Wala man ko sa may ginambal? Mapabalik mo lang nato ang nakaligad? Buisit nga! Diragi man ang padulong sa pagsugilano nanton nga ini. Hindi bala? Ginhigog mo gid bala ko? Ha? Sugiri ako! Sugiri ako! Di ikaw ang iloy sa aton mga anak? Pamilya kita? Hindi inang ginapangayo ko nga sabat halin sa imo. Simple nga huo kag hindi lang ang ginahulat ko. O ano? Sabta ako!
bata pa ako sadto. Kag may ginasambit silang nga ngalan nga hindi ko madumduman. Bah, nadumduman kong ginhambal ni Migo Dick sa hakon. Ang suga. Hindi gali pwede nga patyon. May pagka old school man galing pamilya ni Migo Dick. Kaya nagapati pa sila sa morto. Dos hindi ako makapati nga bisan ang mga manggaranon gali. Nagapati man sa katanhagaan. Bah, nadumduman ko naman ang ginhambala namon sa aros kalduhan kay na. Samtang nagabiyahe kami pauli diri sa ila. Mabangon ako. Mapungko ako diri sa kama. Kag magpangamuyo anay, antes magtulog. Piyungon ko nga akong mga mata. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sang Diyos Espiritu Santo. Amen. Ano to? Dumi nagtandog sa nga akong nagta. Muklaton ko nga akong mga mata. Ano ba to? Wala man ako sa nakita nga kung ano. Basi pamatyagan ko lang ito. Daw may nagbunggo. Padayonon kong pagpangamuyo. Piyungon ko liwat ang akong mga mata. Ito naman. Tapos ang unang pagpangamuyo kag maghigda na. Ay, kabuang sa ako no. Basi kung tanga lang ato. O kung ano nga insekto ang nag-igo sa agtang ko. Bahala na. Matulog na lang ko. Tingwaon ko nga makatulog bisan nagasiga ang suga. Makapila na ako nagliso-liso. At pangulagyapon ako nagbatyag sang katuyo. Silaw abis ang sugay. Mabangon na lang gani ako kag magpungko sa kama. Ano abi kay si Migo Dick? Nagapatigid sa mga sinadto nga ginapatihan sa mga tigulang. Hindi na lang ko katulog kay. Ara naman. May nagbunggo naman sa agtang ko. Muklaton ko nga akong mga matabi. Wala. Wala ko sa nakita. Aber, hindi ko magpiyong. Bantayan ko para makita ko kung anong nagaigo sa agtang ko. Wala man gihapon. Ara naman. Pangula ko sa nakita. Matindog ako. Bantayan ko sang mayo. Wala. Ay buisit. Wala labot nga hindi ko makatulog. Ari pagid ang nagsunlog. Kung ano-anong mabatyagan ko subong. Daw nalatnan ko sang katalawit ni Migo Dick haw. Mabalik ko sa pagigda. Kung sino ka man nga ari dire. Matuod ka man o kung hindi. Malisensya lang ko sa imo. Matulog lang ko sa makadali dire sa kwarto mo Subong lang ning kagabi Nagapangabay ko. Please man ay. Wala na.
Ang maayo pa. Patyon kong suga. Mabangon ko liwat. Bah. May nakita ko nga libangbang nga nagalupad-lupad pa kadto sa suga. Pabayaan ko na lang ina. Patyon ko ang suga. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang sumupong sa itong sugidanon sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin Radyo Bacolod. #1! Mas Paradio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasikit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga parangga namon nga tagparamati
Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon, kagatagan sang kabuhi. Kagini naghalin sa isa naton kamaukod yung tagparamati, nga nagapatawag lang sa ngalan Jerdy. Malipayo na sila nga nagapangabuhi sa bana niya, nga hinago lang naton sa kay Ivan. Kagayla kasaysayan sa pagigugma, amo ang gusto niya nga handurawon, paagi sining palatuntunan. Nagapanuigon pa lang sadto sang 16 anyos si Jerdy sa naging super crush niya si Ivan. Tubtub nga naglambo ini, kag naging matuod ang paghigugma, kag naging biktima ang namharo niya nga kasing-kasing. Adlaw sadto sang kasal sa magulang ni Jerdy, nga tawag lang naton kay Albert. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Jerdy, nga yaman ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. But never made you stay. Loving too much. Oh, anak, handa ka na bala? Okay na ako, Mami. Kuna mo, dali na. Manaog na kita. Yes, Mami. Ma'am, Dad, dali na kamo. Basi ko mauna pa si Leia sa simbahan. Relax, iho. Timprano pa ini Mahulat ka lang sa madugay dito sa simbahan. Mas ka lang nga matens dito. Agayan ka gamangin, Mami Jerly. Nagdugang nga kataho mo Nakaibalo ka ba lang nga ikaw kunta ni mangin maid of honor na mo ni Leia? Ang importante nung nga nadayon ang kasal ninyo. Pero kung wala kunta ni natabo ang... Albert, adlaw subong sang imo kasal. Amo ini ang dapat nga hatagan mo sang igtalupangod. Hindi kay kung ano-ano ang ginapahanumdum mo sa utod mo. I'm sorry, sister. O galing, ginabasal ko man sang duty ang kagalingon ko Hindi ka mag-guilty, Nong. Malipayon ako subong. Kagusto ko man nga hingalita ng kahigayunan nga ini para pasalamatan ka mga tatlo. Salamat gid nga wala ninyo ako ginpabayan. Ano bala ini? Kasalo kon lubong. Oy, Gardo, ano ka bala? Ang baba mo. Kag kun may ginasubuan man ako, ina, amo nga wala dire ang akon apo. Pagkatapos ang kasal ni Manong, Mom, Dad, magkadto ka mo sa San Antonio. Ginapangita gani ka mo dito ni Briley. Ay, sigurado gini na. Dali na ka mo. Kay basi kung matuod kung malate kita. Nakahibalo ka bala nga ginpadalaan namon sang imbitasyon na ang mga martires? Okay lang, Mom. Wala man sila sang nahibalaan, hindi bala? Matuod din na. Mag-abyan man gihapon ang pamilya naton. Masami ka gani nila nga ginakamusta iha. Tubtob sa bongsis. Bisan anon ko sa pagpaminsar. Hindi ako makahibalo kung paano ko mumakaangkon sa kaygayunan. Kay sa mga panahon nga ato nung, wala ka sang iba nga makita kundi si Lia gid lang. Nakahibalo ba na si Lia, nung? Wala. Apang sugiran ko siya, pero hindi pa subong. Pareho man sang pagpahibalo ni Mami sa amo ni Daddy.
Jer! Wow! Social na social ang dating ba? Layan ginban kung taga-syudad, no? Maayo lang gani kay hindi ikaw ang maid of honor. Kung tani, hindi lang kami nga mga bridesmaid ang talbugan mo, kundi pati ang bride. Wala gihapon ka mo nagabag-o nga duha, no? Na-miss ko ka mo. Pero, day, matuod ba lang ang chismis? Nga nagbulagay na kamukon sang bana mo? Chismosa. Kay hamak mo ha. Wala mo man lang kami ginimbitar sa kasal mo. Tapos, hinali na lang namon mahibalaan nga nagbulagay na kamo. Amo ginaya dito sa syudad? Ay, Babet. Gina. Nagapasunod na ang bridal car. Magpwesto na kamo. Okay, tita. Uy, Jordy, day, masugilanon kita karon nga duha, ha? Promise. Oh, nga nga naguntat ka sa pagkaon. Ay, may bisita pa nga nag-abot. Oh, ba, ang mga martires? Kagkaopol nila si Ivan? Oh, nakita ko gid ang pag-uktom ni Manong. Mami, please. Hambali si Manong na magkalma lang siya. Madali lang. Kay palapitan ko si Manong mo. Dad, kung ano man ang pag-abi-abi ninyo sa mga ginikanan ni Ivan, kung tani, amo man sina ang buhato ninyo sa iya. Please, Dad. Hindi ako gusto nga may makamutik, nga may di paghangpanay sa aton tagsa kapamilya. Hindi ako magkapangako sa mainit nga pag-abi-abi, anak. Napang tilawan ko nga mangin civil. Ivan, this is a quiet, happy reunion. Wala na ako sa pangayoon pa. Ari ka mga duha ni Jerry eh. Makaligad ang 3 katuig. Panginbulahan, Leia. Salamat. Mig, congratulations. After 5 years ka mo pagigyapon. Amo na kinalain nato nga duwa, Ivan. Tampad ako ko nagahigugma. Kag wala ko ginahampangan ang balat tiyagon sa isa ka babae. Oh, kamusta ka da, iha? Kung wala paging kasal si Albert,
Wala ka pa nagpauli diri sa aton? Ay, pareho gid ka mo ni Ivan. Halos 2 ka tuig sa iban nga pungsod. Kasi nagpauli siya diri sa Pilipinas, subong siya liwat ka nagpakita diri. Hello, Jerry. It has been a long time. Ay, ho, gali. Ang napamana mo, iha. Wala na gid bala sang tsansa ga magbalikay ka mo? Ay, sorry. I'm sorry, iha. Nakaibalo ako nga masakit para sa imo ang natabo. Nasubuan man kami, Jerly. Mabuot ka nga bata eh. Kag you deserve a better husband. Nag-file ka bala sang annulment, iha? Ginaasikaso ko na, tita. Pero, nakahibalo naman kita nga basta amo sina nga legal matters. Tinuig kag matapos. But surely, hindi mo na kinahanglan nga maghulat pa sang tinuig para makaangkon liwat sa bago nga pakigupuran? Hindi bala, Jerly? Ivan, hindi ka maghambal sina. Hindi si Jerly pareho sang iban nga mga babae dira. Though hindi mo pakilala ang utod sang best friend mo, Kagkatubo-tubo mo nga si Albert. May mga lalaki, gid, nga hindi kontento sa isa lang kababae. Pareho sa imo. Wala untat ang pagpanginbabae mo. Ang ginapangamuyo ko lang, nga kung magpangasawa ka na, ihatag mo na sa babae ngayon ang mapangasawa mo, ang imo 100% nga katampad. Lalaki ang anak mo, Hilda. Kag duna nga lalagson sa mga babae. Hilda, Edward, dali na ka mo. Ato dito ang pagkaon. Ay, salamat gid, Claudia, amiga. Ivan, dali na. Yes, Dad. Ato na sila. Masulod ako sa balaya. Madiretso ako sa minibar. Kag mag-inom ako siyang champagne. Halos natunga ko na ang unod sang botelya sang champagne. Kag daw nagamala pagid ang tutunlan ko. Kag nagakurog pati ang mga tuhod ko. Kinahanglan nga magkalma ako. Wala ako maghuna-huna. Nga makita ay kami diri ni Ivan. Wala ako maghuna-huna. Nga matambong siya sa kasalimanong Albert. Wala gid ako maglaom. Nga may kaisog pa siya sang buot. Nga mag-atubang sa akon. Matapos ang tanan. Ay, tigisan ko liwat sang ilim nun ang kupeta ko. Sangsan o ka pa nakatuon yung mag-inom? Amo balay na ang natunan mo sa pagpamana mo? May pagbag-o gid ang tanan. Gusto ka? Nagabag-o matud ang tanan. Kag ikaw, kadako sang gidbago mo. You look different.
man siya sang champagne. Wala akong makahibalo nga nagbago na ako. Girl I remembered was no longer a girl. Smart na sa subong. Smart na kung magpamisti. Kagkatahom sa iya nga pagkababae. Sobra ang iya katahom. Apang nadula ang imo innocent look. Madugay na ato, Ivan. And that girl was lost a long time ago. Pagkatapos ng gabi nga to, kay sino ka pa nagpatol, Jerly? Wala. Dapat, ang ihambal ko sa iya. Amo nga wala sang iban nga lalaki sa kabuhi ko. Magluwas sa imo, Ivan. Apang, mapatay anay ako. Antis ko ihambal ina. Well, there's no way of knowing. Parehas hindi mo gusto nga ipahibalo ang bahin sa atong kaduha. The usual demure act. Kag napapati mo pati si mama. Wala ka sang matarong nga maghambal sa akon sina. Wala ko ikaw ginagda nga magkadto diri. Hindi mo na kinanglan nga buhion ina, sweetheart. Hindi bala? Kay kami mismo ang mapalapit sa imo nga daw subay nga nagaamag sa kalamay. Lain ka sa iban, Jerly. Bisan sa mga abyan mo. Mahuloy-on ka, Permi. Prim and proper. Wala ka gani ginakilig sa akon pareho sang ginabuhat sang ibang babae nga katubo-tubo mo? Samtang all the while may crush ka sa akon. Maayo kagid nga artista, Jerly. Get out! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jerly, nga man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you.
Wala mo siya pagtanyagi sang kwarta? Kung tani gininto mo na lang? Nahimo ko na nabusing, pero kung hindi ko siya mainto. Nagsiling siya nga kung hindi ko siya pagbayaan, matawag sa pulis. Di kundi nagalin na lang ako Budlay na nga madakpan na ako kuliwat ya. Budlay na busing. Sa tion gani nga magbalik ka dre, nga wala ka sang mahatag sa akon bisan ano? Pautdan ko ikaw sang liog, Danny Boy. Bubusing di man ay. Hindi man busing. Sige lang bala kay makita ginaton siya. Luguton kong bugos na kalibutan. North, south, east, west. Luguton ko. Bilog gig nga kalibutan busing. Kag mapos lang ina kalibuton. Isan diyan sa Manago. Buhata! Buhata, Danny Boy. Last chance mo na ini, ha? Nakabati ka? Last chance mo na lang ini. Ulihi mo na ini nga tig-ik. Malakat ka na, Lo? Oo, Ellen. Malakat na ako. Nagahulat na sa akon si Jasper nga amigo ko. Mabulang kami Amo gali. Hindi ka lang magdali sa pagpauli, Lo Ako na ang mahibalo diri. Basi kung mabudlayan ka sa pagbantay sa bata, ha? Hindi, Lo Si Michael, nagakatulog lang. Enjoy ka lang tulo Kaya akong mahibalo diri kay Michael. Ate, sige malakat na ako. Ano galing gusto mo nga dalon kung magpuli ko? Inasal o kung ano? Si Lolo, bala mo. Hindi ka lang bala magpalibog. Hindi lang ako pagpaminsara, Lo. Basta mag-enjoy lang ka mo ni nung Jasper, Tala, sige. Malakat na ko, Bye, Lo. Abi, pakisa ko, be. Amo na ko, Okay, Lo. Good luck. Uy, ato na si Lolo Bob. Maayo. Kay wala sang may masinabad sa akon. Hindi ako maluyag nga magpugong siya sa akon buhaton. Ihanda ako ng akon dalalon. Dalon ko ang hampanganan ni Michael. Kagang iya mga biste. Isulod ko na nga daan sa dako nga bag. Kag amo man ang akon mga bayo. Kinahanglan nga magdali ako. Oy, ayhan. Sa tion nga ini. Nagahanda man si Marta sa amon pag-abot ni Michael. Uy, sorry lang Marta. Abyan ko ikaw. Apang kinahanglan nga buhaton ko ini. Kinahanglan nga paminsaron ko man ang akon buwas damlag. Kinbaylo mo pa ang kaugalingon mo nga anak. Bangod lang sa lalaki nga ina. Mayo mapakasal ka. Mapakasal siya sa isa ka lalaki nga madamos ang kwarta. Kagwapo pa. Samtang ako. Ako ang nagabantay kag nagaatipan sa imo anak. Gani, sorry lang. Kinahanglan nga buhaton ko ini. Kinahanglan paminsaron ko man ang akon palaabuton. Naislan ko na si Michael. Kag nakailis naman ako. Handa na kami sa paglakad. Apang anay ka? Basi kung kulangon ang kwarta ko? Kinahanglan nga madamo ako sang balon. Ay, husto. Si Lolo. Nakahibalo ako nga may kwarta siya nga natago diri sa balay. Ay, apang... Ti iniyayahan ato ginbutang man.
kinahanglan nga magdugang ako sa amon nga balo ni Michael. Dito sa iya kabinet. Pasikon ato ditong kwarta niya. Makadto ako sa iya kwarto. Wala gid ako sa may nahikapan diri nga suludlan. Pero nagsilinggid si Lolo nga nagabilin siya sang cash diri sa balay para bala sa emergency. Di emergency gid subong. Kay kinahanglan ko gid ang kwarta. Anay ka. Basi kung sa lain niya ato gintago. Hindi gani. Sa kusina? Ay, husto. Makadto ako sa kusina. Kung kaisa, makita ko si Lolo nga may ginabuhat sa kusina eh. Husto. Kasi kung dito niya gintago ang iya kwarta. Sa salog. Mahimo nga sa salog niya gintago ang iya kwarta. Apang tiin diri nga bahin man. Ay, ato? May nagalabaw nga tiles? Naangkat ang isa ka tiles? Abi, palapitan ko kag tukison ko ina. Ari na. Tukison ko ini. Ari, may jutay ako nga nakita nga kahoy. Ituhil ko ini. Nagangkat pagid. Kag pwede ko na mahakwat ang isa ka tiles. Ari na, nakakas ko. Di daw. Ari gid. Diri niya gintago ang iya kwarta. Kag nabutang pa ini sa latas ang gatas, ho? Ba, nalikit sang maayo ang kwarta. Kuhaon ko ini. Uy, nadala. Kag siguro, libuhon ang ari diri. Ay, salamat. Salamat kay nakita akong kwarta ni Lolo. Makabuligid ini sang dako sa akon. Pangkuhaon ko ini. Na, ari pagid. Ari na. Uy, salamat. Malakat na ako. Malakat na kami ni Michael. Katuan ko siya. Ibutang ko na si Michael sa stroller. Kuno abi, ipasyar ko lang siya sa gwa. Ibilin ko lang ang sulat ko nga ini para kay Lolo. Ibutang ko sa iya lamesa. Siguro, mga hapon pa niya ini makita. Ari ang sulat. Abi, basahon ko anay ini. Tanawon ko, kung mapatihan gid ini nga ginsulat ko sa iya. Basahon ko liwat. Dear Lolo Bob, may nag-abot nga sulat halin kay Marta.
Gusto niya nga ako kag si Michael magkadto dayon sa iya. Maayo na ang iya tiya. Ang gusto niya nga maglakat na kami. May nag-offer sa iya sang trabaho kag nakakita na siya sang balay nga iya marintahan. Naluyagan niya ang amo nga lugar lo. Kag suno sa iya, maluyagan man namo ni Michael ang amo nga lugar. Nagsiling siya, nga sugiran ko ikaw, nga nagapasalamat gid siya, nga nagpasugot ka nga mag-estar upod sa akon. Nagsiling siya, nga mamasyar kami sa imo perme. Excited gid ako, Lolo Bob. Kaginpadalaan ako sang ticket ni Marta. Ginbakal pa niya ato sadto pa. Gani kinahanglan nga maglakat ako kag si Michael nga wala ka pa makaabot. I'm sorry gidlo nga nag-abot ini sa last minute. Anyway, wala ka sang dapat nga kabalakan lo. Nagapati ako nga mo ining pinakamaayo ko nga buhaton. Ellen. Ay, okay na ini ah. Ibutang ko na ini sa ibabaw sang lamesa ni Lolo. Kag pintalan sang florera nga ina. Patod. Nga amo ining una niya nga makita. Pag-abot niya. Ginatulod ko na ang stroller ni Michael. Kuno abi, nagapamasyar lang kami nga duha. Oh, ba? Sinang Nora? Nagapanghilamon siya, oh. Ay, siya din ka mo makadto, Ellen. Ah, Nang, malibot-libot lang kami ni Michael, ah. Ay, nga may dala ka nga bag. Ha? Suludlan inisang balo namo ni Michael. Basi kung madugayan kami didto eh. Didto bala sa park. Gani amoy na. Nga nagbalon kami sa mga bibiron. Kag mga hampanganan ni Michael. Amo gali. Ay hindi na lang ako magsugilanon sa imo. Kay nagadali ka. Amo matuod nang. Bye! Ay, bye-bye! I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Para di